diarrhea. Mag-Spore Biotics. Gatap na sang bacterial infection na nagatuga sang diarrhea. Sa Spore Biotics, sasig ang alibyo. Mag-klinika Spore Biotics na. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics. Kabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Mag-klinika Spore Biotics ka. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahadit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Bumakal sa mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 4:30. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampyon sa balita, kampyon sa drama, kampyon sa musika, kampyon sa komentaryo, at kampyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampyon sa balita, kampyon sa drama, kampyon sa musika, kampyon sa komentaryo, kampyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
Castigador. El Castigador. Ang tinig ng bawat mamamayan. El Castigador. Panig sa katotohanan at tagapagbantay sa katiwalian. El Castigador. Programa na magbibigay ng patas na pagtatalakay ng mga mahalagang usapin ng bayan. Enrico Surita Jr. ang inyong El Castigador. El Castigador. El Castigador. Maayong hapon Iloilo, magandang hapon Pilipinas, good afternoon world. Welcome sa isa naman edisyon sa pagpangalagad sa palatuntunan, El Castigador. Biyernes kitang adlaw, pitsa 21 sa bulan sang Pebrero tuig 2025. Kumusta na sa aton mga suki nga mga pagtagpalamati sa bilog nga syudad kag probinsya sang Iloilo? Sa aton man mga followers sa bilog nga pungsod baya Facebook page naton sa K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Kag sumaman sa bilog nga kalibutan nga may mga Ilonggo, welcome na sa aton nga palatuntunan. Feel at home kamo diri sa aton nga palatuntunan El Castigador sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Sa karon nga edisyon sa aton nga pagpangalagad sa gihapon sa ngalan sang serbisyo publiko, sa ngalan ni K5 Enrico Surita Jr., ini naman ang inyong alagad K5 Sunny Sarabia Punay. Gotob kita alas 5 lang subong nga hapon kay Biyernes. Kag sa gyapon mabyan, igadulong naton sa inyo ang mga talulupang doon nga mga balita lokal, balita national, international. Kag sumaman mga balita nga natipon sa aton mga K5 reporters. Kumalin kay nasaga tubtub subong hapon. Ini nga sa aton nga pagpanglagad, i-check ginadulong sa inyo sang Klinika DTX sa Coffee Mix. Sa mga mahilig magpangapi, hindi na kamo pangita pang sa iban. Diri na kita sa Klinika DTX Coffee Mix. Ang pinaka-healthy nga kapi, nakapangapi ka na, naka-detox ka pa. Sa aton mabyan nga mga talulupang doon karon nga mga balita sa aton sining nga pagpangalagad El Castigador. sa aton nga mga nagapangunang balita sa palibot sang pungsod. Sa aton sinmabyan nga pagpasiplat sa mga balita nasyonal, ang gun ban violators may kantanan sa 2025 midterm elections. O marin sang ginpatuman ang election period sang January 12 nga magatapos ini sa June 11. Naglabot na mabyan sa 1,507 ang mga nagkaladakpan nga naglapas sa election gun ban. Kalabanan diri mabyan ang nadakpan sa ginpatigay nga checkpoint sang aton sini nga mga kapulisan. Naibalo naton mabyan nga tanan-tanan nga mga armas luthang bawal na ang nga dalon o sagwa sa inyo puluyan. Bisan pa nga may ara kamo sang permit to carry firearms outside residence. Bot siningon kansilado ina or suspendido ina samtang naga-effect ang election gun ban o kun ang aton sining election period. Kag para nga hindi kamo manabat, hindi kamo manghampol sa mga kaso, dapat ibili nyo gid ina ang inyo sining mga armas lutang kag subuman iban pagid nga mga makamamatay nga hinganiban. Hindi nyo pag dalon, hindi nyo pag ipasayang-sayang. Ang pwede lang makadala or makabitbit sa armas ang mga individual nga nag-apply sang
exemption sa Commission on Elections santo man sa nagakaigo kag balido nga rason. Ang mga politiko, for example, kung may ara sang threat o kung pamahog sa ila sini nga kabuhi, especially sa mga hot contested area, sa mga lugar nga ginakabig mga hotspots, mga lugar diri sa pungsod, kaga feeling niya may threat, no, may pamahog sa isa ni kabuhi, pwede siya maka-apply sang exemption. Kag siyempre nagadepende man agyapon sa komunidad kung ila ini aprobahan, kung may ara gid man sang valid nga rason ang pag-apply sang exemption mga kaki-5. Kag of course ang mga dalagko nga mga negosyante no, nga ang ila sini nga kabuhi prone man sa mga pagpang atake, no, or pagpang pamahog sa ibang mga tawo nga kinanglan nila sang madepensa sa ila sini nga kaugalingon, so pwede man maka-apply sang exemption. Pero hindi na yasling nga kung nga automatic pwede ka na makadala sang armas lutang kung negosyante ka or politiko ka. Kinanglan gyapon ma-apply ka gid sang exemption basta may balido gid lang nga rason kag makumbinser mo ang aton sini nga mga election officers na indeed, no, delikado ang imo sini kabuhi. Mo malang na, pero kung waay kaya sang anuman nga rason, kag waay kaya nag-apply sang exemption, but sa lingon hindi ka exempted, so bawal gid, no, ang pagdala, pagbit-bit sang armas lutang. Kay kung madakpan ka mamabyan, dako ina nga huol, kag dako ina nga kaso, no, nga salabton sa aton sini nga kasuguan. Bisan gani nga mga otoridad ikaw membro sang PNP, membro ka sang AFP, kung way kaya naka-duty, hindi ka man pwede magdala sang armas lutang, dapat ibilin mo sa balay. Makabit-bit ka lang, makadala ka lang kung uniformado ikaw kag on duty ikaw. That is why may mga reported rin nga mga membro sang AFP kag PNP nga nagkaladakpan man sa paglapas sa election gun ban. Sa pihak kabahin mabyan, baw ali naman ho ang aton sining presyo sang produktong petrolyo nga kung saan ginapatuman ang adjustment kada Lunes or Martes kada semana. Subong pa lang maabyan may ara na sang projection kung pila ang iga-saka or iga-nubo, no, sang presyo sang petroleum products. Kag angot diri maabyan sa maabot nga semana, sa masunod nga semana, may posible mixed adjustment. But sa lingon may ara sa mataas, may ara man sang may manubo nga petroleum products ang presyo kada litro. So ginabanta diri mabyan nga ang gasolina posible magasaka, no, price hike 40 to 70 sentimos kada litro. Ang diesel posible maganubo, no, maga-rollback sang 10 sentimos or base posible man magsaka sang 20 sentimos kada litro. So ay pasang kuan gid, no, sang eksaktong projection kung bala magsaka ini or maganubo. Kaya kung magnubo 10 sentimos ang iganubo, pero kung magsaka posible 20 sentimos ang igasaka sang diesel. Ang kerosene posible nga waay man sang may paghulag or posible magasaka man sang 10 sentimos kada litro. So babalantay ni mabyan sa Lunes kung ano gid ang pagpilagid ang iganubo or igasaka sa presyo sang produktong petrolyo, kag pagkamartes dra na igapatuman ang nasambit iya nga price adjustment. Alas 4:42 sa aton sining nga oras mga abyan. This time i-check naton ang report ni K5 AJ Cordova.
May mga ginapangtapik naman nga mga posters sa mga unfinished projects, no? Ni Congresswoman Jamjam Barunda na uso ni subong kay ti eleksyon mo, no? So, subong sa may nagligad to sa may Concepcion City proper, sa may Mulo, tapos subong may ari naman sa may kuno, sa may distrito sang Haro. So i-check natin mabyan din ining area sa Haro. Kaga ano ang nabutang diri sa mga posters nga napangtapik mabyan sa pila ka mga proyekto nga way pa matapos. Sa idalo mabyan sang pagdumala ni Congresswoman Jamjam Barunda. Check naton sa report si K5AJ Cordova. K5 News FM Kampiyon Report. K5AJ, please come in. Yes, kakipalisani mayong hapon no, kag mayong hapon man sa aton ng mga tagpalamati no. So kagina kakipalisani no, personal naton nga gingkadtuan ang area kung sa diin gintapik ang ngalan nga kung Jamjam 2 years na wala pa Japon matapos ang multipurpose nga gina sa subong padayon nga ginaobra kakipalisani no. So pagkadto naton kagina kakipalisani no, giningagaw man hukas kay tungod nga ginpicturean ini ni sang isa man dira ka mga residente sa barangay San Isidro Haro kagin post sa Facebook kay Pagsani no. So hinali lang ini nga naglapta sa gilayon kay Pagsani no. So pagkadto naton wala na. Kagin labot naton ang side man sa nagapungko, temporaryo nga nagapungko subong sa pagka punong barangay sang barangay San Isidro Haro kay Pagsani no nga si si Ma'am Ruby Galiano, no? So, sunod sa iya kay Pagsani, no? Pag hinunano naton sa iya, wala man siya gani kuno kakita kanina, kag wala siya kabalo kung sino nagtapik, kag wala man siya kabalo kung sino nagukas kay Pagsani. So, deny siya, why siya sang karabtanan sa pagtapik sang sang poster dira sa may ila sini nga gym. Unlike sa may Concepcion niya, nga nag-ako gitong kapitan nga siya kuno nagbang butang sa mga posters to kay 5AJ. Yes, kay Pagsani, ano. So, suno iya kay punong barangay Ruby Galiano, no, wala siya kuno makahibalo ati wala naman kita kung ano pa, amo naman na atong ginbasihan di wala man tamay mo, kay ti wala man siya gani nga punong barangay, wala kabalo eh. So, tingwaan naton nga malabot ang nag-post sa kay Pagsani, no, kung bala may idea siya kung sino nagtapik. Kag Pagsani no, sa aton gani ginapaglantaw didto may ara man sang nagaulubra sa gyapon no, kag padayon nga ginaubra ang among multipurpose no. Pagsani. Oo. Go ahead. So pagkanto naton may mga tawo didto nga nagapadayon sa pag-ubra sa multipurpose But no. ringon ongoing pa ang construction. Yes, kay Pagsani no, kay hindi man gali basta-basta kay tama kadako. Babaw dalong nga daan kay Pagsani no. So taton sini nga pagpangusisa didto kagina, duwa ini ka floor no, kag ang babaw himuon ini kuno nga gym, kag basketball court la kay Pagsani no, kag ang dalom ang parkingan la. So ginantaw naton ginang area tama gi man gali kadako kag hindi man gali basta-basta. Nga matapos gilayon. Sige, no? So, daw gulpi lang ni K5AJ nagatululuhaw ang morning nga mga, nga mga, kumbaga daw mga mga propaganda or or modus, or do hindi man matawag nga, fruity, ang ato na lang pumuluyo, dira mag-intindi. Sabagay, iti ang iladabi nga subject, no? Sa sila nga pag-question si Congresswoman Jamjam Barunda, why man kontra si Congresswoman Barunda? Amo gani kay Pagsani no. So base kun may mga personal ini sila guro nga hiligot-anon na why lang kita kabalo. Sige, pero at least kung amogin man ko nang ilalang gid abi nga punto or ay labi tinutuyo is to ikon lang gid kuhaon lang gid ang atensyon ni Congresswoman Barunda, so at least kung madugay na gid man, so para at least maaktuhan man sang Congresswoman K5AJ. Yes, mapadasig-dasig na kahit kung nadugayan gid sila, so at least mapadasig na K5AJ kag magamit na dayon sa aton sini nga mga pumuloyo. Pagsuno pagid nga ni kay punong barangay Ruby Galiano kay Pagsani no, halin pa ni gali isang nagligad nga na administrasyon dira sa barangay ni na ang project ni.
So ginmangkot naton siya kung may hibalo siya bala. So kay isang time nga na kuno gapungko man siya bilang kagawad, so wala siya kuno ya nakahibalo kay ti nuya man siya akon magpamangkot kay may barangay kapitan man nga naga-atubang sa mga kontraktor, ti siya kuno as kagawad pa lang. Nuya man siya mag-intra sa mga transaksyonis ni punong barangay dati kay Pelsani nga sa nagligad pa nga administrasyon. Sige, importante diya kay 5AJ nga why lang sang kwan bla, why lang sa mga malain bala nga mga tinaga, no? Kung mga ama mo na ya daw okay mo lang na kiti part man agyapon sa ilang freedom. Kaya mo man kalabanan mo freedom of expression, freedom of mga freedom no? So okay man lang na basta hindi lang magkwan, hindi lang magbuya sa mga malain bala nga mga tinaga kay 5AJ. Tagang base ko na nagta-fix na kakipad sa inyo, no? Dako man siguro ang hibubunot sa natungdan, Pero ti ilan naman na diretso, kay at least sinaguro kakipad sa inyo, no? Nagmagaan guro sina ang buo nila nga nakapagwa sila sa amo sina nga mga hibubunot kakipad sa inyo. So, kaga isa pa kay 5AJ, kung waay ka kung abi si Congresswoman Jam Barunda, ti syempre madamo man sa mga projects, at least ma-check niya man no nga kumusta niya man daw mga proyekto niya para nga at least makunbla no mapadasig or ma-fast track para nga insigidar kag mapusla na sa aton sini nga mga pumuluyo kay budlay man nga 3-4 na katuig tapos kun ang especially kun mga kwan malang bala no mga guro gagmay man lang nga mga gym no ti daw ka amo nang ibang guro nga daw na dugayan gid na daw nagaapura na gid, so muna nga nagapalabot sila sang concern kag sang ilaman sang kwan no reminder abi sa kay Congresswoman Barunda wa kun way man lang sang politika nga lamod, way man na problema kay 5AG. Yes, correct kay Pansani. Amo man na siguro ang punto sang nagkabit dira sang poster na para man magamit na sa gilayon Nagbase kon nagkabit na bala ko kay Pansani, no? Base kon wala man sang idea sang plano kung pinakasuin niya kontrata, kung pila ang budget, so tibase kon mambalo do kadugay na sini kabitan danibla. Pero gali kay ang sa kontrata kay Pansani, no, na kung pila da katuig nga pag-ubrati base kon gina-base man na sa kontrata. So na kita tadi sa picture kay 5AG ho sa konbla sa dako ding tarpaulin, may ari sang date date started pero ay sang completion date, so but ringon daw open no open why sang date kung saan matapos ti why hindi mo ni ma-question kay ti why man kung lain na ko nabutang di abi nga January 2025 na rationable. To kay subong niya Marso na, way pagyapon matapos nga ang nabutang da January ho. Pero di kay diri way man. Base kon sa 2027 pa ni matapos. Open contract magali. Sige Yes, kay Pansani, no. So dugang update no sa aton mga tagpalamati no sa aton sining mga tumanaw sa ating Facebook page, no, magtutok lang sa Kika News FM Iloilo, no. So ang nga balita, no, ginadulongin sa inyo sa D3 Bayo, no, para sa busit po nila na tangkaso mag D3 Bayo, no. Ay ni Kaki 5 Race Pia, umalay nga palangga gid na pumuluyo sa bilog na tututan. Ini naman si Kaki 5 AG Cordoba para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko ug kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. El Castigador. Madamo gid salamat kay 5 AJ Cordova. Direkta mabiyan sa patrol sa Gindulong report. Sa piya ka bahin subong nga adlaw nagapadulong diri sa siyudad sang Iloilo si DILG Secretary John Vic Remulla, no. So nagtambo ini siya sa ground breaking ceremony sang pagatukuron nga desalination plant sa siyudad sang Iloilo. Ining desalination plant mabyan sa ini ka planta kung sa diin ang tubig tubig arat or ang dagat pwede mo ma-convert sa drinking water. Ito ginakulang kita sang tubig diri sa siyudad sang Iloilo, permi lang way gid gatubod ang no, ang aton diri nga
gripo kada aga gikan sa Metro Pacific Iloilo Waters. Ga reklamo ang mga konsumidor binayad lang binayad sang minimum pero ay gidya sang tubod no. Kaya mo na nga nagapatimaan na kulang ang aton diri tubig sa syudad sang Iloilo. Kag bangod sana may ara sang pagatukuron nga desalination plant diri maabyan sa syudad sang Iloilo kung sa diin ang mga tubig nga dagat ang pwede ma-convert sa drinking water para nga i-distribute sa aton sini nga mga panimalay. Mayo ni nga balita no. Kabay pa nga hindi na kita pagkulangon pa sang tubig. Kabay pa nga mangin sige-sige na kagtayoyon ang pag tubod sa aton sini mga gripo. Kag magluwas diri mabyan si Secretary Remulla ang nagbisita man sa bahin sang Campo Delgado no sa Police Regional Office 6. Kag subong man nagpasalig ini si Remulla nga ang DILG magabakal sang dugang nga mga fire trucks kag ambulansya para sa tagsa ka mga banwa diri sa probinsya sang Iloilo. Kaya ang DILG, under niya man ang PNP, under niya man ang BFP, no? Under niya man ang BGMP, ang mga local government units. Kaya muna no sa parte sang aton sining Bureau of Fire Protection, amo ni karon ang plano no sang DILG nga ang kada banwa diri pagabaklan sang fire truck. Especially nga may mga fire truck naman ang pila ka mga banwa ugaling kiti dinumaan na bala no. May banda daw medyo kuan gid no. Old ano na nga model. So kinanglan sang mga moderno para nga mas epektibo ang pagresponder. Kaga dugang pagid nga sa pagresponder kung may sunog dapat may dungan man nga ambulansya nga iya mismo sang VFP para mabiyan nga maghatag sang mga mga nagakaigo nga medical assistance sa kung sino man dira o nga mahalitan abi mapilasan da during sang sunog. So isa ini mabiyan ka mga maayo nga mga tikang nga ginahimo sa aton sini nga DILG kapag padulong diri sa syudad sang Iloilo. Sa piya kabayan mabyan, ini nga bayan sa aton nga pangalagad ginadulong man sa inyo sang Mighty C, alkaline-based nga vitamin C. Para naman niya sa may mga mahina sang resistensya, kulang sa vitamin C, magtumar na sang Mighty C, no? Alkaline-based nga vitamin C, wala ini sang hapdis at yan. Dali, pwede gid ikaw magtumar bisan wala sang kinanan. Nami pa sa Mighty C mabyan kay nagabulig ini sa aton sining heart health para makalikaw kita sa stroke kag heart attack. Kag syempre nagapahamis man sang kutis nga kumbaga anti-aging. No, bisan may edad ka na pero hubin gihapon ang imo sini itsura. Alkaline-based nga vitamin C, Mighty C. Oras naton mabyan, Philippine Standard Time, alas 4:56. El Castigador. Sa piya kabayan maabyan ang bag-o karon nga tiglikom sang Department of Transportation nga si
Ang bagong DOTR Secretary nga si Dizon Maabian nagasumpa na, no? Matapos nga nag-resign si Secretary Jaime Bautista. So ang isa diri Maabian sa ginatagan pagtamod ni DOTR Secretary Dizon na magapadayon ang PUV modernization. Ano yung ginapamalabagan bilas ng pila naton ka mga grupo nga tani hindi lang pagpadayonon unta to na, no, ang pagpatuman sa modernization. Pero sa bagong liderato, no, ni Secretary Vivencio Dizon or Vince Dizon, ginapayon diri Maabian nga push through o magapadayon ang modernization program sa aton nga transportasyon diri sa pungsod Pilipinas. Isa diri Maabian sa marching order maging mando ni President Marcos kay Dizon nga pahapuson ang kabuhi sa mga commuters. That is why may mga mass transportation nga implementar, no, ang Department of Transportation para nga mangin madasig ang pagbiyahe sa aton sini nga mga commuters, no, nga nagagamit lang blas ang mass transport kada adlaw. Wise ang kagulingon nga mga salakyan ti hambal ni PBBM nga make life easy for the commuters. So that is why hambal ni Secretary Dizon ngati tama gid ka traffic, no, sa Pilipinas. Bisan diin ka lang subong problema gid ang trapiko especially sa Metro Manila. That is why ginapatuman karon ang solusyon diri amo ang pagpatuman sang high capacity mass transit systems, no, kasubong sa Metro Manila subway kag north-south commuter railway para mabiyan nga ma-address ang kagutok sang trapiko sa Metro Manila kag kaingod nga mga probinsya. So na ang mga latest developments Maabian sa aton sini nga mga balita nasyonal. Diri sa aton sini nga pagpangalagad sa palatuntunan El Castigador. Philippine Standard Time. In punto na alas 5, way nakita time sa aton nga palatuntunan El Castigador, Biyernes ng edisyon. Nagapasalamat kita sa inyong pag-upod kag pagbikigbahin kag standby na sa masulod nga mga pagbalita. Sa gihapon sa ngalan ni K5 Enrico Surita Jr., ini naman ang inyo alagad K5 Sunny Sarabia Punay para sa Kampiyon nga Balita. Serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita. K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. DTX 500 Health Alert with Dr. Rail Uy. DTX 500. Si Erin Grace Paglumutan, 45 years old, Gahilamunan, Barangay 1. Ako may sakit nga diabetes, 250 ang akon nga sugar. Ilang imo nga gininom nga kakapsula? Duwa ka beses na sa aga kag sa gabi. Nag 100 ang akon nga sugar. So, Wow. Nami nagid na akon nga pananawan, wala na gabiring akon likod, wala na akon nga tustok-tustok sa akon nga tiil. Sa mga wala pa nakatry sa DTX 500, anong mahambal mo sa ila? Mabakal na kamo sa Detex 500. DTX 500. DTX 500. Paano madula ang madamo nga mga punggod during sa imong mga soltero days? Paano ang DTX 500 makabulig sa madamo nga punggod sa imong nga guya? Sa mga pagtuon, isa sa mga rason nga gakapunggod ang tao is clog na ang pores tungod sa grabe nga yabok, grabe nga kagaw, grabe nga kung ano-ano lang nga ga-contribute sa pagdevelop sa punggod. Biskan mga radiation, sir boy. Pwede nga mo nang rason nga mapunggod ka. Baka epekto na si mo skin. Okay, once may initan ka, that is also a form of radiation. UV rays
or radiation. Ngin ka cause man na siya kung sobra-sobra kang painit, it might cause also inflammation on your Sa mga pamatanon bala, usually ka tubo ni tungod nga hilig din sa pulaw eh. Pulaw, aside nga pulaw, grabe pa kaon sa tamis. Tiyang tamis grabe magpakuan, magtugas ang oxidation kag inflammation sir boy. correct. Ang mga gani nga kamo nga mga bataon, mga medyo bata pa, kung gapunggod ka mo, mas temprano, maano na ka mo, masunod mo sang nagakaigo nga lifestyle, tulog temprano, likaw-likaw lang, anay da sa mga tamisa. Ang mga paborito sa mga batanon sa mong sir boy. Correct. No? Ang hindi paborito sa batanon, ang pag-inom sa DTX, kamo nga mga ginikanan, tudluin nyo, kaya ako kay kabataan nga gani, ginapainom ko na kadadlaw sang pinya nga may luya. Tapos, butangan ako DTX. Pero, ang importante, para nami ang guya, baby face, wala sang iban nga isulod mo sa lawas mo. It's all about antioxidant. Antioxidant man lang. So kung adlaw-adlaw ka gainom na, grabe naman, hindi madula ang punggod. Dula ng punggod. Kakas ng punggod. Kakas ng mga punggoda. So hindi mo pa langulanguhon ang DTX 500 kay sigurado dako ginaya makabulig ya. Correct, no? Kag gina-correct niya ang imo atay sir boy. Correct na correct ang atay. Kung nami ang atay, nami ang skin, no? Because ang skin ta is the reflection of our liver's health, no? So kung kampiyon ang atay mo kay DTX 500 ka, layo ang atay mo sa oxidative stress, kampiyon ang guya. DTX 500. Gina Cano, nagpuyo sa Uptown, Barangay Mabigo, Canlaon City. Ang ginabatya ko, sir, ang ako niya UTI, kasakit gid sa ako niya puson, kag sa ako niya baywang. Pagka bati namon nga may DTX 500. Sa kadlaw ka pila ka mag-inom? Sa pilmero, katatlo, sa subong kaduanan. Subong kamusta? O, ay ko ginabatya maskin gamay. Anong mambal mo sa mga way pa nakatumaras ng DTX 500? DTX 500 lang, amugin na ang makaayon sa aton. DTX 500. Iba gid kung naka DTX 500 ka, damo ang mabuligan sang DTX 500 tinluan mo atay sa tanan nga mga toxin, tapos ang panit mo sir boy hindi dali magkurinon. Correct, no? Kay Ang collagen mata production. mo permigasiga. Ano pa, hindi dali magbukay buhok mo. Kung kuan ka DTX. Tapos aside sina, hindi dali ka mag-arthritis kay imong mga cartilage kag mga collagen nami. Puting tatos ang DTX 500 kag damo Hindi bigyan dali benefits. maghubag imo korason, hindi dali mapatay ang imo selula because of antioxidant. Adlaw-adlaw permi nato atubang, hindi nato malikawan, aras palibot ang free radicals. Going back sa imo pimples, kung example sa bongga ano gid, do pertigid ang pimples mo. You take DTX 500. DTX 500. Pag palainom ka DTX 500, medyo madugang-dugangan ang span sa imo life. 10 years Ang extension. ang extension sa imo kabuhi. Taas-taas ang urak value, ang antioxidant, gina-preserve niya imo selula para hindi dali ma-damage, hindi dali mapatay. Dapat ya sa high time magpili kita sa mga manami nga kaunon, mga healthy foods. Importante gina sir boy. Kag syempre, hindi niyo paglipatan, iupod ginato na sa aton mga suplemento. Iupod nato sa aton nga adlaw-adlaw nga budget. Ang DTX 500 kay na dako gidya makabulig sa ikayong lawas. DTX 500. Imo pangalan na partner? Dennis Antonio, taga Kabakungan, 41. Nagpa-check up ka sa among nga free clinic. Imo nga blood sugar test, nakita ko daw pila tong score gani? 470. Sang sano ka nagsugot inom na DTX 500? Nagtiko 2 sa gabi, 2 sa agad. Bali 2 times a day. Pila na lang imo nga blood sugar sang last mo nga nagpa-check? 160. Sa may mga diabetes kag mataas nga blood sugar, anong mahambal mo sa ila? Inom ka mo sang DTX 500. DTX 500. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. Obra bala ang ginapangita mo? Magtrabaho sa Dubai! Apply na sa LRC Manpower Services International Incorporated. Now hiring cleaners for Dubai. Must be female, at least 21 years old, preferably with ready passport, physically fit and hardworking, ready to travel to Dubai for urgent deployment with free airfare from Manila to Dubai. Para sa dugang ang mga detalye, mag-message lang sa LRC Manpower Services International Incorporated. DMW permit number 311-LB-042-52024-R. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. The official overall number 1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 5:07.
Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. D3 Bio Evening Newscast. The latest and the most comprehensive news of the day. Dito lang mapapakinggan sa D3 Bio Evening Newscast. Mga naglalakihang mga balitang lokal. Balita mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mga balita sa labas ng bansa. Balitang sports at mundo ng showbiz. D3 Bio Evening Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 News Team. Ka-K5, Sunny Sarabia Punay at Kimberly Caluyo. Maayong hapon Iloilo, magandang hapon Pilipinas, good afternoon world. Welcome sa D3 Bio Newscast. Biyernes nga adlaw, Pebrero 21, 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM dial. Makitan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton official Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa gyapon sa ngalan sang serbisyo publiko, kami ang inyong mga tagbalita ini si K5 Sunny Sarabia Punay. Kag ako naman ang inyo alagad, ako si ka-K5 Kim Montaño Caluyo. Sa mga pangulong dinalan, ginadulong sa kaluan sang D3 Bio na himo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Sa mga nagabalik-balik ang hilanat ubo kag sipon, kag para makalikaw kita sa dinggi, magklinika D3 Bio. Kung gusto nyo mag-ayo, mag D3 Bio. Sa balita lokal, duha ka PCG member nga ginpahayag bodyguard ni Guimaras gubernatorial candidate Margarita Cacho nakagwa na sa Sibunag Police Station. Sa dugang balitang lokal, Regional Tax Campaign Kickoff ginpatigayon sang BIR sa syudad sang Iloilo subong nga adlaw. Pag-obserbar sang forest, ginpalugyan sang DOH agud marikawan ang dinggi. Samtang taxi na bunggoan ang concrete plant box barrier sa dalan sa city proper. Sa balita nasyonal, bangkay sang PNP official nga isa sa napatay sa Washington Air Collision nagabot na sa Pilipinas. Sa dugang balitang national, kaso sang kidnapping sang Enero tuig 2025 nagnubo suno sa Philippine National Police. Balita international, anti-Asian online hate sa US nakitaan sang makaalarma nga pagtaas matapos ang eleksyon. Sa ato naman balita sa padagsang sports, Chinese Taipei naghimo sang kasaysayan kontra Gilas Pilipinas. Kag sa aton balita sa patag sa entertainment, vlogger kag negosyante nga si Glinda de la Cruz na ospital bangod sa deep vein thrombosis. Amayad to bano ang aton mga headlines sa aton nagapanguna kag ligabaga nga mga balita nga una ninyo mabatian sa K5 News FM Iloilo apang sa mapamantalaan buwas pa mabasahan. Philippine Standard Time alas 5:11 kagkaroon sa detalye na sang mga balita. Balitang lokal. Ang masunod nga mga balita lokal nga inyong mabatian igadulong sa kaluan sang klinika DTX Coffee Mix with ampalaya chia seeds sa desugared sugarcane extract para sa may mga diabetes o kunyara na sa bibis ang pagka-diabetiko nga bawal na mag-inom sang kape nga puro lang kalamay. Hindi magkabalaka, pwede gihapon makapangapi. Klinika DTX Coffee Mix, ang pinaka-healthy nga kape. Nakapangapi ka na, naka-detox ka pa.
Sa mga balita lokal, nakagwa na sa Sibunag Municipal Police Station ang duha ka miyembro sa Philippine Coast Guard o kung PCG Masbate nga ginapayag bodyguard ni Guimaras gubernatorial candidate Margarita Maggie Cacho. Madumduman nga ginkilala ang maining nga Sanday Marwin Parpa taga Dipolog City kag Rico Mailan sang Negros Oriental lonsay nakadestino sa PCG Masbate. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Captain Rose Kevin Obihas, hipis ang Sibunag Police Station, iya ginpayag nga nakapiyansa sang tag 100,000 Sanday Mailan kag Parpan kahapon nga adlaw. Suno kay Ubihas nga 350,000 pesos kung tani ang ginrekomendar sang korte nga piyansa sang duha apang na-cover ini sa insurance sang ila kakilala. Dugang pa sang hipi wala na nakapagwa sang statement ang PCG Masbate apang temporaryo nga mag-duty sa PCG Guimaras ang duha samtang ginaproseso ang ila kaso. Nahibuloan nga ginkasuhan sang Republic Act number 10591 o kon Comprehensive Firearms and Ammunition Act in relation to Resolution number 11067 o kon ng Comelec Gun Ban. Madumduman nga ginaresto si Cacho sa makatapos ang Criminal Investigation and Detection Group o kon CIDG Anti-Organized Crime Unit nga may supervision gikan sa Office of the President. Nahibloan nga ang mudos ni Cacho amo ang pagpasalig sa mga kliyente nga maprubahan gilayon ang mga dokumento o kon business permits nga ginaproseso sa mga government agencies kabaylo sang dako nga kantidad kag nagapakilala pa ini nga himata sa pamilya Marcos. Sang nag-operate sa barangay Sabang sa Sibunag, Guimaras adtong Pebrero 11, yara ang presensya ng Day Mailan kag Parpan kag sang ginpakitaan sila sang dokumento agud pamatud-an nga legal ang pag-detail o ang detail sa ila bilang bodyguard sang kandidato. Wala sila sa may mapakita kamandanan nga ini sila ang ginaresto. Magluwas kay Cacho kag sa duha ka PCG members, ginaresto man ang sekretaryo sang gubernatorial candidate nga si Cayetano Lial. Kaso nga swindling ang ginfile bato kay Cacho kag Lial kung sa diin nakagwa na ang maini sa prisuhan matapos magpiyansa sang tag 24,000 pesos. Ginpatigayon subong nga adlaw ang Regional Tax Campaign Kickoff sa Iloilo Convention Center sa Mega World Complex sa Mandurriao, Iloilo City. Alauna kainas ang hapon nagsugod Pebrero 21. Iri ang gintambungan ni Commissioner Romeo D. Lumagi Jr. upod ang mga Deputy Commissioners nga kag Revenue Official sa Linsa National kag Regional Offices. Nagtambong mandari ang mga Revenue District Offices sa Rion, ang RDO 71 sa Kalibuaklan, RDO 72 sa Rojas City, RDO 73 sa San Jose Antique, RDO 74 sang Iloilo City kag RDO 75 naman sang Saraga, Iloilo. Angot diri ang tax campaign kickoff, ang isaban ka major event sa annual calendar sang Bureau of Internal Revenue kag BIR. Sariin magasugod ang mga tax campaign activities sang ahensya kung sari may tinutuyo nga pahat-paton ang pila ka mga importansya sa pagbayad sang buwis sa mga taxpayers. Nahibaluan nga iniman ang may tema subong nga buwis na tapat at tagumpay nating lahat. Ang masunod nga mga balita nga inyo mabatian igadulong naman sa kaluwan sa Mighty C, alkaline-based nga vitamin C. Wala sang hapdi sa tiyan, gani pwede gin magtumar bisan wala sang kinanan. Mighty C laming nga ginpabaskog para nga mas protektado kita kontra sa mga balatian. Nagabulig sa aton nga heart health agud makalikaw kita sa stroke kag heart attack. Nagapahamis pa sang kutis gani bisan may edad na hubin gihapon ang itsura. Ginpanugyan sa Department of Health Region 6 sa publiko nga sundon o kon mag-obserbar sang 4S nga amo ang search and destroy, self-protection, sick consultation, kag support fogging, agud malikawan ang balatian nga dengue. Sa search and destroy ugalion ang pagpanglimpyo kag pag-ula sa mga nagapundo nga mga tubig kung sa diin masami nga ginaistaran sang mga lamok nga amo ang mga masunod. Ang mga daan nga rueda, balde kag drum, buho sa duta, mga alulod kag flower pots. Sa bahay naman sang self-protection, ginapanugyan ang pagsuksok sa malaba nga kag light colored nga panapton. Subong man ang paggamit sang mosquito repellent. Sa tiyo naman nga makabatyag sang sintomas. Mag-seek early consultation o kon magpakonsulta gilayon. Ilabi na kung hinali lamang ang paghilanat kag magalawig sang duha ka adlaw pasaka kag sumuman may ginabatyag nga bisan isa lang sa mga masunod.
pagpalanakit sang lawas, pagpalangluya, rashes, pagpalanakit sang tiyan, pagdugo sang ilong, pagkatapos sang hilanat, pagpalanuka, maitom nga higko, nabudlayan magginahawa kag masakit ang likod sang mata. Samtang dapat man nga magpatigayon sa kag suportahan ang fogging activities kung sa diin mas epektibo ini kun ni patigayon sa tagsak alas 6 tubto alas 8 sang aga o kun alas 4 tubto alas 6 sa hapon. Sa ato naman dugang nga balitang lokal, maswerte nga wala napilasa ng taxi driver kag pasahero sini matapos nabunggoan sa ginamaneo nga taxi ang concrete nga plant box barrier sa Halandoni Street, Barangay San Agustin City proper. Surupa kay Police Corporal Police Corporal Oliver Diaz, ang investigador sang Traffic Enforcement Unit o TEU sang Iloilo City Police Office o ICPO. Pasado las 5 sa natabo ang nasabit nga aksidente. Base pa sa investigasyon, gikan sa Delgado Street o Delgado City proper si alias kag padulong sa General Luna Street kag may pasahero ini. Sa rin naga-istoryahan ay sila nga duwa tubtob nga wala natulupangdan sang driver ang barrier kag aksidente sini ang nga nabunggoan. Nahibaluan nga 3 ka barriers ang nagkalawasa ka bangod sa natabo o kon bangod sa natabo nga aksidente. Philippine Standard Time, alas 5:18. Ang masunod naman yung mga balita nga inyong babatian, igadulong sa kalawan sang Clinica DTX 500, ang Palaya Leaves with the sugarcane extract. Para sa may mga diabetes o kunya ako na sa mga hindi makatulog sa tiyan sang kagabihon, para nga mangin mahamuok ang inyong katulogon, mag Clinica DTX 500 adlaw-adlaw. Nagabulig ini para makalikaw kita sa madamo lang ang mga balatian, ilabi na ang cancer. Clinica DTX 500, the superior antioxidant. Nangin matawhay ang pagsaulog sa ika-30 nga founding anniversary sa Banwa sang Sibunag sa probinsya sang Guimaras humalin sang Pebrero 15 tubtob Pebrero 20. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Captain Ross Kevin Obihas, hipis sang Sibunag Police Station, iyagin pahayag nga wala sila sang may na-record nga anuman nga mga kinagamo humalin sa nagumpisa ang programa. Suno kay Obihas nga sa highlights ng event kahapon nga adlaw, may pila ka mga persona ang yara sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon bangod sa pagsinadya kung sa diin ang iban diri ang sa ila ang nagmaoy. Gidayon man ini nga ginispondiran sang kapulisan kag ginpakaon sang supas agod nga mahimasmasan sa kahulugbon. Apang malipay naman ang hipi bagod nga nagakooperar man ang mga taga Sibunag sa kapulisan agod nga mangin matawhay ang nasambit nga aktibidad. Sa dugang balita, nagpatigayon sa pagpatuman o kon pag-implementar sang search and destroy of breeding places o kon pagpangita kag paguba sang lugar nga posible pangitlugan sang lamok nga nagadala sang dengue virus ang mga barangay officials sang Barangay Barosbos, Carlas, Iloilo. Ini ang ginpangunahan ni punong Barangay Flory John del Rosario kaupo ng mga barangay Kagawad kag iban pa. Sa interview sang K5 News FM Sara kay punong Barangay Flory John del Rosario, nagapanawagan ini sa mga pumuluyo sang Barangay Barosbos nga mangin alerto sa pagtap na sang sakit nga dengue pinagi sa pagpaninlo sang ilapalibot kag pagsunod sang 5S sa kontra dengue. Alerto naman sa karon ang Dengue Task Force sa nasamit nga barangay agud nga matap na ang paglaptas sang dengue sa ilo lugar. Bukas naman ang talatapan sang Barangay Barosbos Council para sa nagakaigo nga bulig kag assistance para sa ilang mga pumuluyo nga apektado sang kaso sang dengue sa among nga barangay. Philippine Standard Time, alas 5:20. Balitang National. Sa ilo kita Banwa sa detalye naman sa nagapangunang nga balita nasyonal ginadulong sa kalawan sang Klinika DTX Beauty Soap. Kag subuman sang Klinika Dio Fresh Dio Roll-On. Nagabot na sa pungsod Pilipinas ang bangkay ni Police Colonel Perhentino Bung Malabed Jr. nga isa sa mga napatay sa nagluntad nga air collision sa Washington DC sa tuong adlaw sang siya ang nagabot sa buong adlaw Pebrero 20. Suno kay Police Colonel Randolph Atuanyo sa Public Information Office ng Philippine National Police, ginabanta nga pasado alas 7 nagabot ang bangkay sini sa Ninoy Aquino International Airport. Unang ginpahayag sang PNP nga magapatigayon sila sang for-year honor antes ang pagbiyahe sang bangkay sini padulong sa Camp Crame para sa arrival honors, religious service kag public viewing nga may vigil guard. Naibalaan nga igadulong ini sa iya ulihi nga palahuayan sa Memorial Gardens sa Santa Rosa, Laguna.
Sa ato naman dugang balitang nasyonal, halin sa anom ka kaso sang kidnapping sang Enero tuig 2024, nagnubo ini sa apat sang tuig 2025 sa kapareho nga period sandig sa Philippine National Police sa kan PNP. Nagabiso naman ang mga kapulisan nga magpabiling nga vigilante kag mga alerto sa palibot, ilabi na kunyara sa pampubliko nga lugar o kun hindi tuman ka pamilyar sa ginapadulungan. Dugang pa, ginapahanumdom naman nga ugalion nga ilak ang puwertahan kag bintana, ilabi na kung gabi o kun wala sang tawo sa balay. Dapat man nga likawan ang pagpakigbahin o kung pag-share sa social media sang personal nga impormasyon, lakip na dari ang exact location o kung aktual nga lokasyon, biyahe kag iban pa. Ginpanginwala naman sang Public Information Office sa kan PIO sang Philippine National Police ang magdapahayag individual sakay sa puting nga van nga nagapangkuha sang bata agud ibaligya ang ila kidney. Balita International. Sa ilo naman kita sa detalye na sang Balita International, ginadulong sa kaluan sang Extend Food Supplement for Men with Maka and Clavo Waska. Para sa permilang ginakapoy, kag madasig kapuyon sa mga maruyang tuhod, mag-extend food supplement na. May makarot kag Clavo Waska nga bastante sa amino acids kag phytonutrients nga nagatag sang dugang nga energy, dugang nga kusog kag libido para magbalik ang kapagsik sa extra performance. Extend the food supplement for men. Nakitaan sa makaalarma nga pagtaas sa anti-Asian online hate sa Estados Unidos kasunod sang 2024 US elections kung sa diin nagdaog si Donald Trump. Inibase sa data nga ginpagawa sang Stop AAPI o kung anti-Asian hate nga isa ka non-profit group. Base sa nasambit nga grupo, makaalarma ang online hate nga ginalakipan sa pagpangguba, pagpamuyayaw, kag pagpamahog sa mga Asian Americans sa muman ang mga Pacific Islanders sa US. Angot diri na balhag ang pinakamataas nga numero sang online anti-Asian slurs o kon pagpangguba kag pagpamuyayaw sa Enero 2025 nga naglabot sa 87,945. Dugang pa ini ang may pagtaas ang 66% humalin sa eleksyon. Pinakamadamo diri ang mga anti-South Asian online hate nga nagsakas ang 75% kung ipaanggid sang Nobyembre. Balitang Sports. Sa ilo kita banwa sa detalye naman sa aton balita sa inampang, ginadulong naman sa kaluan sang klinika Spur Biotics. Pwede tibilyon si CFU sang good bacteria o kon probiotics. Sa mga nabudlayan magpamuhin, magklinika Spur Biotics, nagabulig ni tinlo sa aton tiyan kag kulon, agud makalikaw kita sa mga balatian ilabi na ang colon cancer. Klinika Spur Biotics, the fortified probiotics. Ginluto sang Taipei ang Gilas Pilipinas sa score nga 91-84 sa 7 ka puntos nga banse. Angot diri isa ka historic win ang ginhimo sang Taipei bangod sa sulod lamang sang 13 ka tuig halin sang tuig 2013 bago pa lamang nagdaog liwat ang Taipei kontra sa Gilas. Sang nagdaog nga Taipei ginpangunahan ini sang ila naturalized player nga si Gilbert Gahadyaga nga nakapagkit sang 21 puntos. Samtang hindi naman bastante ang napagkit nga score ni Gilas naturalized player Justin Brownlee nga 39 puntos na may 8 ka mga 3-point shot. Naibuluan nga nagipadayon ang FIBA Asia Cup qualifiers subong nga Pebrero. Balitang Entertainment. Kag sa ato naman balitang showbiz, gindala sa ospital ang vlogger kag negosyante nga si Glenda de la Cruz matapos nga nabudlayan sa paginawa sa riin. Gindiagnose ini sa doktor nga may deep vein thrombosis o kun may nagabara sa iya ugata. Sa posing influencer natabo ini kahapon matapos ang iya hair and makeup kag nakahanda na kuntani nga mag live stream. Nagkaon ini sang cake kag nagpalanakit ang iya dugan. Sa rin nabudlayan siya sa paginawa kag madasig ang pagkuba-kuba sang iya dugan. Sunod sa iya, first time sa rin nga maglabot sa punto nga yara sa emergency case kag pagabot sa St. Luke's gindala ini sa critical area. Sa kanon nagapaayo na ini kag nagapasalamat sa Ginoo nga nalampuasan niya ang nasambit ka pagpanghangkat. Nahibaloan nga si De La Cruz ang nagapanaggiya sang Brilliant Skin Essentials kag investor man sang nalain-lain nga mga kumpanya. Samtang sa ato naman pinakamaayo nga balita sa Hulubaton 27 nagasiling magsulod kamo sa iya templo nga may pagdayaw kag pagpasalamat. Dayawan ninyo siya kag pasalamati.
Philippine Standard Time alas 5:26 kagamayad to Banwa ang kabugusan sa ato nagapanguna nga mga balita sa D3 Bayon Newscast Biyernes nga adlaw Pebrero 21, 2025. Mayong gabi lang dira or mayong hapon sa atong siring nga mga maukod nga tagpalamati dira kay Mami Immaculate sa distrito sang La Paz. Dira sa aton siring nga K5 Iloilo Solid Supporters Chapter 1 and Chapter 2 sa aton Western Visayas Transport Cooperative ug WVTC Patrollers kay Mr. Boyat Parcon kag kay Mr. Hali Alcarde mayad-ayad yun nga hapon draman sa aton nga Taxi Patrollers ug Mobile Taxi Patrollers nga nagalibot-libot subong sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Mga ka K5 padayon kamo nga mag-like follow kag share sa aton official Facebook pages ang K5 News FM Iloilo 88.7 kag K5 News FM Iloilo Digital. Makita kami sa amon sa ring Facebook page, sa amon YouTube channel and of course sa amon TikTok account. Ang D3 Bayon Newscast uboy lugman nga ginadulong ni K5 Ray Espiha Umalay nga palangga gid ang mga taga-pututan. Sa ngalan sa bugos nga puwersa sang K5 News Center. Sa gyapon kami ang inyong mga tagbalita ini si K5 Sani Sarabia Punay. Kaga ko naman ang inyo alagad ako si ka K5 Kim Montaño Caluyo. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita. K5 News FM. Kampiyon sa balita.